Pagparehistro para sa national ID sa mga satellite centers nagapadayon. Pagparehistro online magasugod sa madason nga bulan suno sa Philippine Statistics Authority 6. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok live. Daryl? Said Oktubre sang tinalikdan nga tuig nagumpisa ang pre-registration sa National ID System. Sini nga tuig diri sa Riyon sa East, ginatanaw sa bulan sang Mayo, maarangkada naman ang pagparehistro via online. Probinsya sang Antique, Capiz, Negros Occidental kag Iloilo ang nangin prioridad sa pagpatigayon sang pre-registration sa national ID sang tinalikdan nga tuig, partikular na ang low-income households kung sa diin masamay benepisyaryo sa mga ayuda o kung programa sang gobyerno. Importante sunod sa PSA ang national ID, ilabi na sa mga wala sang magamit ng official ID kag para maestablisar ang single national identification system sa tanan nga residente. Para maging simple lang ang transaksyon natin sa mga gobyerno o sa private sector. Kag ini, paggamit ba natin sa mga transaksyon sa diin maka-avail or maka-apply sa social welfare and benefits na ginahatod sa aton sa aton gobyerno. Nagkapatayon ng pre-registration sa barangay sa diin paagi sa enumerators ng PSA, kuhaon ng demographic information sang registrants. Hatagan sang schedule ang maparehistro kung saan makadto sa satellite centers. Isa lang si Tatay Herman nga nagparehistro sa satellite center sa Banwas ng Santa Barbara. National ID nga. Ito mo mga pila rin pila yung schedule mo. Ang 23 anyos nga si Marivic, nakakuha kuno sang impormasyon sa barangay kung nga kinahanglan magparehistro. Wala lang miss kasi kinanglan pala sa kung ano. Sa satellite center, gina-validate ang mga dokumento, 2 valid IDs, kaangay sang driver's license, passport, birth certificate, kuhaan sang biometrics, fingerprint, iris scan, kag front-facing photograph. Sining nga Mayo, agod malikawan ang pagdugok sang tawo sa centers, mangin accessible naman sa publiko ang online registration. If you say online, you will indicate ma-register ka online through the help of the internet. Then, ang may data na sila kakuhaan sa imo, dog na pre-reg ka man siya, then they will give you an appointment ano ka makadto sa center. May mo man mag-request ang institutional registration ng isa ka kumpanya o kun opisina, agod makatuan sa PSA para sa registration. Said sa karon sa datos ang PSA sa probinsya sang Iloilo, 467,539 na ang nakaparehistro sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Said? Daryl, anong mga edad ang kinahanglan gid magparehistro sa aton national ID system? Said based sa PSA, 15 years old and above ang sarang nga makaparehistro para sa national ID system. Apang kagina sa pagpakigangot naton sa PSA regional office, ginatanaw nila nga base sa madason nga mga binulan, 5 years old and above mahimo na nga makaparehistro ang mga kabataan kun mag-ease out naman ang restrictions kag pwede na makagwa ang mga kabataan sa ila sini nga mga panimalay. Said? Madamang salamat, Daryl Marie Sarmiento.